Mabuso kaangot naman sa magnitude 6 nga linog nga nagluntad sa Masbate kahapon sa Kagahon. DOST Secretary Renato Surigdom nagpahayag nga dapat mangin-alerto sa posible pag-igo sang The Big One. Structural integrity, dako nga bagay sa seguridad sa tion may nagluntad nga linog. Iniyang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Ang magnitude 6 nga linog nga nabatyagan sa Masbate ang kinsundan pa sang pila ka aftershocks. Suno kay DOST Secretary Renato Surigdom, antes ang mabaskog nga pagtayog, may mga nabatyagan na nga mahinay nga mga pagtayog. Diyan sa Masbate, meron tayong tinatawag na Masbate segment ng Philippine Fault Zone. May character yan na minsan may mga maliliit na earthquakes, sinusundan ng malakas. Kag mangin sa norte nga bahin sang Iloilo nga nalakip sa 100-kilometer radius, gikan sa epicenter na batsyagan ang pagtayog. Gani, suno kay Surigdom, dapat manginhanda ang publiko kag tagsa ka LGU sa posible pagluntad sang dako nga linog, hindi lang sa Metro Manila, sa diin posible ang The Big One. So bawat syudad, bawat probinsya, bawat rehiyon ay kailangang maghanda sa mga earthquake scenario na pwedeng maidulot kung yung mga malapit na fault sa kanilang lugar ay gumalaw. Importante suno kay Surigdom ang structural integrity sa seguridad sa tion nga may magluntad nga linog. Amukon nga dapat ginasikirgid ang mga proyekto nga makitaan sang senyales nga may mahuyang nga pundasyon. Sa safe construction, dapat ang disenyo mo ay angkop doon sa foundation, angkop doon sa layo sa fault. Pangalawa, sa safe construction ay tamang materyales na ginagamit, standard. At pangatlo is the workmanship. Pulido ba ang pagkagawa? Pwedeng magandang disenyo mo, magandang materials, hindi pulidong pagkagawa, pwedeng bumagsak. Ang mga risgo ang sarangman mapahagan-hagan paagi sa pagpatigayon sang LGUs sang regular nga risk assessment kag monitoring sa mga lugar nga makabig hazard sa tion maglinog. Like Iloilo City, kung gumalaw ang West Panay Fault, meron kaming estimate ng posibleng mga masira at mamatay, pero kailangan i-update ng local government as they have more development at syempre nag-i-increase din yung population. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento para sa GMA Regional TV Early Edition.